Kapuso halong tatlo kabalay kinalitan sang sunog nga nagluntad sa Bacolod City sa pagsulod sang bagong tuwe. Nakatutok Aileen Pedreso. Sunog ang nagsugata sa mga residente sang Purok Pepsi Zone 5 Barangay Bata sa Bacolod City sa pagsulod sang tuig 2026 kay inasang kaagahon. Duha ka balay nga human sa light materials ang totally gutted, kag isa naman ang partially damaged. Sunod sa mga residente, nakabati ang mga inisang lupok, nagikan sa ikaduha nga panalgan sang balay nga ginapanag-iyahan ni Daylene Gicaro. Sa babaw nila nga birhan na balaw sa dati niya mismo halin. Sa amo to nga time, tawag ka palupok, siyempre alas 12 mo. Isa sa ginatanaw nga gintunaan sang kalayo amo ang ginsindihan nga palupok sa sulod mismo sang balay. Asam taga si kita sang New Year, may hara ko ng mga kabataan nga ginampang palupok sa babaw. Right now, ginatulok naton posibilidad pa lang base palupok. Nagresulta naman sa kumusyon sa tunga sa mga residente ang nagluntag na sunog matapos magbinasulay sa natabo. Gintinguan sa news team nga makuhaan sang bahay ng pamilya Gicaro apang wala sang naghatag sang pahayag. Wala sang may nasamaran sa sunog sunod sa BFP. Ini ang nagbilid sa masobra 20,000 pesos nga danyos. Upod kay Reynald Gasilio, Aileen Pedreso. 1 Western Visayas.